karon niya nga morning. Joining us over the phone, amo ni siya ang executive assistant nga naga in charge gid sa program sang Benitez administration in term sang ginatawag naton nga pabahay program. We have Sir Rodel Parcon. Sir Rodel, how are you? Merry Christmas and good morning. Merry Christmas, Art. No? Maayong aga sa imo tagpalamati sa mga ka-action radio ta. Maayong aga, Merry Christmas. Art, Yes, sir. maayo man ako, ano? So, Sir, na... nagtawag ko sa imo kay siling ko maki-update ko last time. May mga list kita nga ara na sa office mo. So those nga nag-apply na kag ang target atong ginpagwa nga 288. So far do kadako na to isang numbers ng mga applicants nga ara sa office mo. But ano ang latest update ni sir? Okay, ang latest ang update nga kagapon nagdalikyat gid si Mayor Taalbi, nagbisita dito sa site kag he made an announcement himself nga madayon na gid ang December 20 nga turnover. So okay na tana. So butsing anon Art, with that announcement, komportable na si Mayor sa gina-expect niya nga construction accomplishment. So isa Okay. na ka-aspeto. Aha. Nga ang mga buildings may nagahulat nga manugbakal na plaster naman na sa Bacolod Housing Authority, no? Aha. Kay sa mando man ni Mayor si Miss Big Parenya sa BHA in coordination with Chairman Consortium, nagugda na sila sistema sa pag-capture sa mga sa pag-reach out. Ti gapasalamat gid kami gani nga ang amon partner ang Action Radio keeps on giving us airtime, no, with respect to that. So ang ano ta Art is ang aton syudad, though kampante na ang aton nga good mayor nga ang construction activities are doing well. Ang BHA may buyer beneficiaries na nga napresentar naman na sa DSUD sa pag-ibig. So therefore pwede na sila awardan. Okay. Okay. So tapos may pundo kita nga mga 3,000 nga nagadako pa. So pero ang pinakadako tagidi ka accomplishment Art. Yes, sir. Nga ang polisiya nga gindihon ng Mayor, Secretary Acosar kag President Bongbong Marcos na flesh out, na obrahan nuts and bolts kag napadlagan diri sa Bacolod City. Kung sa ako naman ang pinaka-importante, beyond the building, beyond the beneficiaries, ang importante nga ang polisiya na obrahan ni Mayor diri sa Bacolod sang nuts and bolts. In short, na implement into a reality. So, kung sa akon, ang ini nga sistema, no, nga doable gid gali ang 4PH program, Okay. would encourage the President BBM, no, to, I guess, and that is what we are praying for, to make an announcement that all government agencies should fall in line, no, and support the program. Yes. Ti dako na nga bagay sa aton Art, no, kay nakauna kita, may binibo na kita ya. So pero ni sa bulig ninyo mas damo pag ito ma-reach out. So hopefully pag-abot din ni President BBM matagaan ta coverage, damo pag ma-apply kag ginapreparar gid namon ni Miss Big Parenyas ang sistema na sa NGC sa pagbaton sang pag gina-expectar namon pag inabot sang mas madamo nga aplikante. Okay. Kay kung may aplikante ta, sa akon daw salig na ko sa sistema sang aton nga contractor. No? Plastado na madasig. Tapos may duwa pa kita ka lain-lain nga contractor. Magtatlo na ginatinguan ta ginaya nga kung maubos tayo ang 10 milya antes June 2025 ubuson ta ginaya. Aha. So subong so far mga pila na sir, no? Ang ining target niya nga 288 ya, why na isang kulang, okay na gina subong ya. Ang kamada na isa ka 64 nga tapos ginaya, no? Pwede ginaya sudlan. Then may gasunod nga 64 nga matapos na sa mga January 1. Then may duwa ka 80, no? Nga ma-available sa March and April. Siguro kay kuno kesyo may aplikante
kung ang natapos ni sang December natapos dali, so ang duwa na kasunod nga building pwede na siguro mas instead na March ag April basi pwede na maidog. Okay. Amo na ang naano to. So amo na gani nga sa ginasulit-sulit gina ni Mayor sa akon kay Big nga siguraduhan yung gidha nga napabaluta ang mga aplikante. Kay kung may aplikante ta kay ti siyempre may proseso mo pag-apply, i-review pa sang BHA, no, then ipasa pa sa DSUD for approval of eligibility as beneficiary of the subsidy. Then ipasa pa sa Pag-ibig. Pati ang amon daya sistema ni Big Pag-ibig kag DSUD, doon na plastar naman namon niya para sa Bacolod City. Aha. Pero may ara man siya sa mga do common tao, mga do ingkag may gibalang inang at least makasarang pa masarangan ayhan ini nga naga-apply dira kung naga-process mo like sang target nga mo ni silang daw dapat mabinipisuhan sa ning program Amo gina-art na aton nga gina-reach out, no? I hope nga paagi sa bulig nyo, mapasanag ta nga ini nga programa para gidya sa ordinaryo nga workers. No? So ako gani, sang San Otto, nag-attend ako sa forum sa mga urban poor. Okay. Nagkadto dito may mga edad-edad, no? So ginisplikar ko sa ila. So nagsulod ka mo di sa Bacolod, nangin maisog ka mo, nangin part ka mo sang economic life of Bacolod, no, pillars ka mo sa economic activities ta. Kung pwede ang mga bata nyo nga na-plastar nyo, hingion nyo, okay, no, nga mag-apply. Amo na art ang I hope ang aton panawagan, no, nga ini para gid ini sa mga kwan. So ang aton da sa buong pulo ba, no, mayara da high paying, mayara man magagmay, no, ginabalanse ta na. Kay yes, ang ano to gid nga base sa guidelines pa, no, ang buyer beneficiaries dapat minimum wage earners. So, ara lang sa mga 10,000, 12,000, okay, 15,000. So, ginapangita ta na sila. So, kabay pa magkaisog sila, no? Kay kabalo ka naman ng mga kabataan. Kisyo nga daw nabuhi sila sa medyo informal settler areas, no? May ara na sila kung isa mentality bla. No? Okay. So, mayo naman lang di. Nga kung tanawon ta pa, no? Magmayo kay kagutok, kulang sa tubig, kabudlay magiho sa basura. No? Di kabay pa nga maintindihan nila, no? Nga ang pagbakal nila sang unit, maplastar sang ila nuclear family. Okay. No? Ikadua, this is a unit, is a savings account. Kag ang sudlan nila is a human settlement. No? So, 50-50 na di ang sharing sang ang duta. 50% is open, 50% is built. No, then may mga jobs na di nga ma-create. So ang araw ginatan-out na subong ang impact sa circular economy nga ang basura imonta fertilizer, iaboy ta sa agriculture, ang wastewater tinluan ta, iaboy ta sa aquaculture kag agriculture. So do amo na ang gina hambal ni Mayor sa akon kagamon ang gina-coordinate ko. Now we will create a whole new world, no? Nga magpatindog ta subdivision hindi lang balay. Okay. Ang kung tan-on ta gini ang induso ni Mayor ni Secretary Acosar kag ni President Marcos is a human settlement. Nga balansyado. Yes. So, mga balantayan ini anong event pero may confirmation again nga maabot sa PBBM. Ang nakita ko sa Facebook ni Mayor kagin sa kagabi, no, sa Albi Benitez, nag-announce na siya. No? Patot nagkadto sa site kag dito siya nag-announce. Okay. No, kay gina-monitor ya ginamo every 2 days may ginapadala kami na kay Mayor nga drone shots. So may team na si Mayor may team kami, no, consisting of this hood, the contractor, the mayor, and some of us, no? Gintender labing care ginanamon. So every Friday, gakadto ko na to, na-miss out ko last Friday. But I will be there this afternoon. Okay. No? To look at what's going on. Then, pagsulod ta sa Lunes, commission na ang event management group nga ginalid ni Secretary to the Mayor, Joseph Chu, no? Para na sa December 20 nga event. So, most likely, media will be an important part. Ang ginaano ko pa, Art, no, maybe probably 5 days. No, 5 days, 3 days before the event. We will, kaya ano naman ni Big, we will now reach out
no, pakadto na namon sa pag-ibig ang mga target nga applicants, we will give briefings already. Aha. No, di-invite man namon ang disud kag pag-ibig para isa na lang kami ka atubang sa mga tao. Yes, sir. Then ang mapilian gid kung ready na gid tong site sa mga December 15, 16, 17. Dalon tato sila. Doon Okay. kong media. Aha. Para makita nyo ang ila reaction. Yes, sir. No, kag hopefully ano man ako nga mabuligan nyo kami air, no. Nga mga nagbakal amo na ila profile, no, nanamian man sila sa ila plastada. Aha. So, sundo para pag-abot din ni President BBM, makita ya nga ang ginobra ni Mayor Albi is really, no, kung ano man ang ginayo ni Mayor Albi through Secretary Acosar Party sa housing, insakto ang panindugan ni Mayor Albi. Doable gid. Pero by the way, inang sa Barangay 12 nga scheduled parang sa pag-demolish, I understand, no, nga may mga appeal pa man sila, pero may mga applicants man nga na-qualify lately, sir, nga makakuha dito? Oo, dugay naman na sila nga no, may mga listahan man na ang aton sa sa PHA. So ang mga problema tada, ang mga disqualified kay natagaan na sila sang una. Okay. Di mo na mga kay ang pag nagkadtog ito bla si Mayor nagdialogo sa ila. No, kag assure gid sila nga sige iayoon ta ang Shumart nga kalagingon ang inyong ang pagpadlagan sa construction, no? Kag with that statement, gahope ako nga kung maplastar na mo ng araw, i-commission ni Mayor ang Bredco. No, ayoon niya na sa contractor nga sugdan ng Bredco. Ido mo tong gin-announce siya. Ado insakto man. Yes, nga sir. mga taga Barangay 12 sa kung pwede. Aha. Kung makaulat sila dito sila iano. Kung ma-synchronize, I guess there will be a way of synchronizing construction, no? Okay. In the Manokan Country Redevelopment and Bredco Executive Residences. Yes, sir. So, sundo lang mo ni kag-i-update. Salamat kay Sir Rodel Parcon for the time. Ginatag. Sige. Boss Art, salamat gid sa Salamat. oportunidad. Salamat Salamat gid sa continuous mga support sa kay Mayor Albi sa iyang pabahay program. Merry Salamat. Christmas sa tanan. Salamat. Action Hotline. Ang balantayan, Tadria, ang